amo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tigululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Ako si Toyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Hoy, buklan! Panaog da! Kimataksanay kita nga duha! Hindi ko Wala ko yan nagapatol sa hindi class. May chicks iya nga nagalaga sa akon. Ang legs iya mahamis. Kag ikaw, bisan maghayang ka pa sa ako na tubang, hindi ako sa imo. Never! Hoy, buklan! Bisan ilang pos ka pa sa akon, hindi ako mag-aragoy! Kay nga ha, nangilad kuya sa bukol mo! Yak! Yak man sa barikos mo! Buklan, buklan, buklan! Barikoson, barikoson, barikoson! Kap, ari na si Tio Tagoy kag si Tia Albina. Uy, sila nga wala ko di. Hindi pwede, Kap. Nakita ka na nila sa bintana. Maakusar ko! Uy, Albina, Tagoy. Ari man kamo? Maakusar ko, Kap! Nag-isa-isa lang? Akong mauna, Kap!
Ladies first. Lady pa na, how? Oh, Albina, ikaw una. Kap, iakusar ko si Buklan. Sobra na siya. Ginhabol niya akong tiyangge. Siyang nag-una, Kap. Nagbalos lang ko haboy. Tuod na Albina. Hindi niya tuod, Kap. Hinugay na barikuson na. Abi sugid sa matuod. Ginhaboy mo ko sa nabong sang sibuyas, Bombay. Yeah. Pati, anong ginhimo mo tagoy? Nagbalos man ako eh. Ginhaboy ko man sa sang batuan. Perdi gani ko, Kap. Ang ako niya batuan, ang iyaya sibuyas, Bombay, kid. Kap, nagkalabuka yung akong garapon. Natural lang nga mabukang garapon mo, Albina, man kristal. Panumduma bala, Albina, nga kung ikaw nag-estar sa kristal nga balay, kag maigo ina sa matig-ang nga butang, hindi ayhan mabuka ina. Wala ko yung kristal nga balay, Kap, ah? Pero kristal man ang garapon mo, hindi bala? Natural mabuka. Kinahanglan bayaran ni Buklan ang akong garapon, Kap. Kang tinapay nga nagkalahulog. Ay nga bayaran ko? Ano ako, hilo? Ano inaway sa Iraq? Nga ang tanan nga guba, bayaran sang gobyerno kag ipatindog liwat? Ikaw naton ang magbayad sang danyo sa akon, manabuslot gid ang akon dingding. Hoy, Buklan! Buslot na nga daan ang dingding nyo! Tuod na yakap! Ang ila buslot, ginadaskan lang ni Matan sang tokiba sang talaba. Kag nakaibalo ako kung nga nabuslot ang ibong nga dingding, Buklan. Ginakot-kot mo para nga makapanilag ka sa amon hulag. Ay, excuse me ha. Hoy, balikoson. Nga nga manilag ako, hindi ko ya interesado sa imo, no? Ginaako ko nga gwapo ako nga lalaki. And for your information, you are not my type. Because your varicose is so big and I'm afraid of it. Buklan! Varicosone! Albina, tagoy. Abi, husayo natin inis ang maayo, ah. Ay, Kap, kinahanglan bayaran ako ni Buklan sa akong mga baligya. Kinanglan bayaran mo gadyang akong dingding varicosone eh. Oh. Ate, okay. Hambala natin nila sa maayo. Ano nang kabaho? Ay, may nag-utot? Wala pa gani nato masulbar ang inyo problema nga duha? Oy, sino sa inyo nga duha nagpasungo sa malaing nga baho? Sino pa? Kundi si Buklan eh. Si varicosone, Kap. Hoy, bastos! Ikaw naton! Ikaw gid naton varicosone. Buklan! Varicosone. Ay, silensyo! Abi magwaanay ka mo nga duha? Kaya mabinsar pa ako sa paagi kung saan malubad ang problema ninyo nga duha. Okay? Ate, okay, Kap. Daw sa ano kadugay, Kap? Mag-isa lang ka minuto. Sige na, guwa ka mo to. Ate, Ati, Kap oo, pa. Tapos gid ka mo karong nga duha. Samson!
Samson! Kakap! Dali, di ba na? Abihan bala si Albina kag si Tagoy. Nga kung sino sa ila nagpasungaw sa malain nga hangin, amo ang masulod dire kay bayaran ko sang danyos. Nakat na, amo na ihambal mo ha? Oh, Kap! Aber, tanawon ko kung sino sa ila. Piho nga wala gid ay. Manahadlok sila nga daan nga makahibalo ako kung sino sa ila nagpasungaw sa malaing nga hangin. Kita mo? Kundi wala sa may nagsulod. Amo ni nga ako ang nanging kapitan, man maalam ko iya magpaminsar sang solusyon. Ako, Kap! Si Albina kag si Tagoy. Ako tong nagpasungaw, Kap. Ako to yan, no? Ano nga ikaw? Ay. Ako to yakap. Ako gid. Hindi, Kap, Bisan simutan mo pa ang buli ko? Oh. May adlaw ka kay Pas. Ikaw galit, Pedrito. Maano ka? Ma-challenge ka naman? Ati, ginag ka kay Pas eh. Ngayon din ako pwede, aw. Pwede, gid eh. Suguran ta para madali, Pedrito. Halimbawa, naglakat ka sa lugar nga wala balay. Pagkatapos, nasugata mong isa ka lalaki nga ukot ang pantalon. Dason madamo siya sang kinarusan sa nawong. Dason, nagasunod sa iyang babae nga gisiun man ang bayo. Ang pamangkot, ano ang sa ulo mo sa tion nga ato? Ay, kapos. Ginrape ang babae eh. Ginlugos sa among nga lalaki. Sala, Pedrito. Ate, siguro, nagromansanay lang sila nga duwa eh. Sala. Ate, ano man gali? Pas, Ate, sige pas ang sa ulo mo sa tion nga ato, Pedrito, amo ang buhok. De, kita mo lang, sa kahapos nga palamang kutanon, hindi ka makahibalo. Kag siling mo, abogado ka. Kag kung mag-amo sinang abilidad mo, Pedrito, laban sa priso ang kliyente mo. Ote, ano pa naulat mo? Pwede ka na magpuli. Sabi na lang gani Dirak, nakakaipas. Adios. Grabe ba si kakaipas ba? Maalam siya? Ay kamaro nga klase sang bakiro. Ha? Pero hindi Di ang kagiti mo makadto man. Bakiro ka man lang. Ako yan sa pinakaadlaw. Madaog gid ako. Madaog ko gid ikaw. Mark my words. Kap, may maakusar. Kasudla. Sulod! Nanong problema? Ginbaldog ko, Kap. Sino nagbaldog sa imo? Kuan, Kap. Si Chacha.
Si Chacha? Agatod nga pambato sa barangay? Oo, Kap. Nagsiling ako siya, Kap, nga gamiton ko siya sa sulod sa kagabi. Pero nagtamwa lang siya, Kap, kag magpuli. Samson, tawagan ni si Chacha. Kap, arin ako. Oy, Chacha, ano ni? Kinbaldog mo siya kuno ho? Wala siya kuno makagamit sa imo kay nagtamwa ka lang kuno sa kwarto niya ka magpuli. Ay, te. Ano man galing buhaton kay Kap? Ang akong tasar sa iyaya, 5 kagatos. Ginbayaran lang niya ako yasang 1 kagatos. Di kundi, nagtamwa lang ako kag nagpauli eh. Ate, may rason magali si Chacha. Kinahanglan magbayad ka anes ang full para nga ma-fulfill man siya sa iya nga promisa sa imo. Anay ka. Dumi asawa ka naman kag anak. Oo, Kap, eh. 7 kabilog ang akong anak. Amo na nga isa lang anak kagatos ang bayad ko siya, Kap, ah. Abi to, puli to. Juan? Oy, Maria Gata, ikaw? Oo, Juan. Uti ano na? Ano na kita siniman? Ano na kita? Manog tapos ng tuig nga 2021. Kita iya. Wala pa makasugod. Sugod sang ano? Sang inaway eh. Sige na, wa. Sige na ah. Isa lang yung kamisail ang ipatuon mo sa akon. Okay na. Dali lang Maria ha. Mainom lang ko alay tubig. Oh. Ato na siya. Magkadto siya sa kusina. Dasun, may buslot na dangamon kusina. Anay ka bala? Linglingon ko siya sa idalom. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix